The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Nagapalayag naman sa kanginan ining aton matag adlaw nga palatuntunan nga ginatiguluhan tinapay sa kabuhi. Kaga kung inyo abyan, alagad Pastor Neil Vilches nga magkapaging-upod subong sa inyo sa pagtuon naton sa pulong sa Ginoo sa tinutuyo nga magtubo ang aton ihibalo tagsubong man ang aton nga pagtuo sa kay Kristo Jesus bilang aton Ginoo kag manuluwas sang aton kabuhi. Gani sa sulod sining 30 minutos pakig-upod kamo sa pagtuon naton sa pulong sa Ginoo pagi sa aton palatuntunan tinapay sa kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sining adlaw makita sa mga Salmo 20 kag akon pagkabasa ng versikulo 1 tubtob 4 sa sini nga dinalan sa kasulatan. Ang Ginoo magsabat sa imo sa adlaw sang kagamo. Ang ngalan sang Dios ni Jacob magpahamtang sa imo sa itaas. Magpadala siya sa imo sing bulig gikan sa santuaryo kag magpabaskog sa imo gikan sa Sion. Magdumdum siya sang tanan mong halad kag magbaton sang imo halad nga sinunog. Maghatag siya sa imo sang handom sang tagipusoon mo kag magtuman sang tanan mong pangabay. Ang nato nga ginpamatian ginatiguluan yadto, turn your eyes upon Jesus. Turn your eyes upon Jesus, look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory and grace. Ini kalang tahon nagahangkat sa imo kag sa akon nga ang aton gali nga palanawon, aton gali ipahamtang sa aton nga Ginoo. Sa aton nga pagpangabuhi, madamo kita sing mga butang nga ginatan-aw. Kag madamo kita sing mga butang nga ginalagas. Mga handom naton, mga plano naton, mga butang nga ginapatuyan naton sa aton kusog kag bakod nga aton ini nga mabaton ukon maangkon. Kag ini nga mabutang kun aton gili yang osisaon, hindi man ini malain tanan-tanan. Apang dapat mag-andam kita kung diin gid bala ginapatuhoy naton, ginapahamtang naton ang aton nya nga panulukan, ang mabutang nga ginalantaw naton. Suno sini nga kalantahon ang aton gali nga palanawon dapat yara sa kay Kristo Jesus. Madamo sa makatawan subong nga ang ila palanawon ginapahamtang nila sa mga butang nga yari sa sini nga kalibutan. Apang dumdumo naton ining mga butang nga aton naangkon sa sini nga kalibutan gindulot lamang ini sa aton. Kag niyan dapat gali ang aton gali nga palanawon dapat nga yara sa manunuga, hindi sa mga nagtuga sa sini nga mabutang. Amo ining pagpangkat diri nga makita naton kag ayhan sang mula pa kita sa kay Kristo Jesus ang kasanag sa mabutang sang kalibutan. Amo ini ang aton nya nga ginalantaw kag yara sa kadulom ang mga butang sang aton Ginoo. Apang sang nakabaton kita kay Kristo bilang aton nga manluluwas nangin amat-amat nagadulom ining mabutang sang kalibutan tungod yara kita sa kasanag sang butang sang aton nga Ginoo. So kabay pa nga ang ini balang kalantahon makahatag man ini sing dako nga pagpangkat sa aton. Nga kabay pa nga ang aton mga ginahandom, ang aton nga mga ginaplano amuya ang mabutang nga makapahimaya sa Ginoo. Kag amo ini ang mabutang nga ginahatagan naton sing dako nga kabilanan kag subong man dako nga importansya sa aton nga pagpangabuhi. Kay ini nga mabutang amo ini ang mabutang nga magapadayon. So kabay pa nga ang Ginoo magapadayon sa paghatag sa aton sing kaalam nga mapangita naton ang iyang kabubuton sa aton matag adlaw nga pagpangabuhi. Bago kita magapadayon sa aton ipagtuon sa pulong sa Ginoo,
gusto naton anay magtamyaw sa isa sa mga listeners naton sa kay sister naton Thelma Galve kag ang iya panimalay. Nagapuyo ini sila sa Binavista Guimaras kag aga pa ini sila nagabugtaw agod nga magpakig-upod sa aton nga programa nga mabatian nila dira sa Guimaras. So kabay pa nga ang Ginoo magapadayon sa pagbugay sa imong panimalay, Sister Thelma, labi na gid sa pagpadayon ninyo sa pag-alagad sa iya. Truths in times of trouble. Amo ini ang ginapamalandungan naton subong kag ang ini nga kamatuoran nga aton nga pagatun-an napasad ini sa Salmo 20. Kag aton nga nahibaluan niya ang ini nga salmo ginsulat ini ni Haring David kag ginsulat niya ini para sa iya katawan sa Israel nga amo ini ang ila ikanta sa tubangan sang Ginoo sa sulod sang iya tabernakulo. Labi na gid sa tion nga sa diin nagaaman siya sa pag-atubang sa iya nga mga kaaway sa patag-awayan. So kung aton gil ilang taon pangamuyo ini sang mga katawan sa Israel para sa ila nga hari nga mangin madinaugon siya sa iya nga pag-atubang sa iya nga mga kaaway. No, ining pulong nga gingamit diri sa aton adlaw sang kagamo, Day of Trouble. Kag nibaluan naton nga madamo sing mga adlaw sang kagamo nga nag-abot sa kabuhi ni David. Kaya hindi na naton gani ini isa-isa gid kay tam-an kadamo. Apang sa sini nga tion ining adlaw sang kagamo nagapatuhoy ini sa adlaw sang iya nga pagpakig-away. So kung sa aton pa diri naton makita nga isa ini ka pangamuyo sa makatawan sa Israel nga buligan ang ilang hari kay ang pagdaog sang ila hari pagdaog nila. Ang kalipay sang ila hari kalipay man nila. Amo ning kamatuoran diri nga makita naton sulang taon naton ini, no? Anong mabutang nga makita naton sa pulong sa Ginoo mga kamatuoran nga dapat naton ibutang sa aton nga kabuhi. Labi na gid sa pag-atubang naton sang mga adlaw sang kagamo sa aton nga kabuhi. No, sa ginhambal naton nga ang kada isa sa aton may ginaaman gid ang Dios nga adlaw sang kagamo. Wala kita kay balo kung san-o kag kung paano kag ano ini. Kay ang kada isa sa aton lain-lain man ang ginabugay sang Ginoo sa imo kag sa akon. Ang isa lang kabutang nga mapat-od naton nga ang Ginoo magabuli gid sa imo, magabuli gid sa akon. Labi na gid sa adlaw sang kagamo sa aton nga pagpangatubang sini. Agod nga man madinaugon kita kag subong man nga paagi sini mangin mabaskog pagid ang aton nga pagtuo kag magtubo pagid ang aton relasyon sa aton nga Ginoo. So umuning makita naton na kung aton ini nga paton ang ini nga bilog nga Salmo 20 matunga naton ini sa mga 5 ka mga bahin. Ang nauna diri nga bahin makita naton sa versikulo 1 the introduction of the psalm. No? Ano ini ang panugod diri nga makita naton ang ila nga pangabay sa Dios nga kabay nga ang Ginoo magasabat sa kay Haring David sa tion sang adlaw sang kagamo. Amo ini ang ila diri nga pangamuyo sa aton nga Dios para sa ilang hari. Kag ang ikaduha diri the cry of the people, ang pangabay sa mga katawan sa Israel. Versikulo 2-5. Kag subong man pag-abot ato sa versikulo 6 the confidence of the king. Nagsabat diri si Haring David sa iya nga pagsalig kasiguruhan niya sa aton nga Dios. Kag diri sa versikulo 7-8 ang kalipay sang katawan sa Israel, the consolation of the people, tungod ang Ginoo nagsabat sa ila pangamuyo. Kag sa versikulo 9 diri naton makita ang pagtakop, the conclusion of the psalm, no? So amo ning makita naton sa bilog diri nga salmo. Now ari na kita diri sa ikaduha nga bahin, the cry of the people. Nagpanawag diri ang katawan sang
Israel sa Dios nga buligan sang aton nga Dios si Haring David sa iya nga pagpangatubang sang adlaw sang kagamo. Ti ano ini? Kung aton gali nga usasaon kag aton ini nga matun-an nga ang ini gali nga salmo nagpanugod ini sa pulong nga kabay pa, no? May he send you help from the sanctuary and grant you support from Zion. May he remember all your sacrifices and accept your burnt offerings. May he give you the desire of your heart and make all your plans succeed. So ari kung aton nga lang taon nagambal diri ang mga katawhan sa Israel. Haring David kabay pa nga ang Dios kag tapos naghatag sila sang ila nga pangabay diri. Now kung lang taon naton ang inigali nga dinalan diri nga makita naton sa versikulo 2:5 nagapahayag ini kung ano nga klase sang Dios ang ila nga Dios. Ano nga Dios? Ano nga sahi sang Dios nga ila nga ginatawgan. So ari diri kun lang taon naton sa versikulo 2 makita naton He is a God who sees our needs. Isa siya ka Dios nga nakakita sang aton nga mga kinahanglanon. Ikaduha diri versikulo 3, He is a God who accepts our sacrifices. Isa sa ka Dios nga nagabaton sang aton nga mga halad. Kag ari diri ikatatlo, kag amoy ning aton pagkapamlandungan subong, He is a God who knows our desires. Now kay kun lang taon naton, masapuan naton nga kung ano ang aton nga naibaluan sa aton nga Dios, amo man ina ang aton nga pagtawag sa iya. Katulad bala sa aton nga matag adlaw nga pagsinalayo. Bisan sa cellphone na lang naton. Kung ano ang naibaluan mo parte sa cellphone nimo nga ginakaptan mo subong, amo man ina ang paggamit nimo. Amo na nga madamo sa mga katawhan nga maayo ang ila cellphone pero tungod wala man sila kabalo kung ano ang naglain nga mga function sa ila cellphone, wala man nila magamit o kung wala nila ma-maximize ang ilang paggamit sa sina nga cellphone. Sa aton nga espiritual nga pagkabuhi amo man sini. Kung ano ang aton hibaluan sa aton Ginoo, amo man ina kadalom ang aton nga pagtuo. So amo ni ka-importante ang pagtuon sa pulong sa Dios. Amo na ako lang taon naton sa pulong sa Ginoo anong ginambala sa aton dira. Faith cometh by hearing and hearing by the word of God. Ang pagtuo nagaabot sa imo kag sa akon kung nagatuon kita, nagapamalandong kita, nagapamati kita sa pulong sa Dios. So, kung wala kita nagapamati sa pulong sa Dios, hindi kita mag-expectar nga magtubo ang aton ni pagtuo sa aton ni Dios. Kaya kinanglanon nimo, kinanglanon ko ang iya nga pulong. So amo niya kung aton nilang taon diri makita naton nga sa makatawan sa Israel amo ini ang paglantaw nila sa ila Dios. Dios nga nakakita sa ila kinanglanon. Dios nga nagabaton sa ila nga pagsimba. Dios nga nakahibalo sang ila nga manghandom. Now, dako ini nga kasiguruhan sa imo kag sa akon man. Subong man sa mga katawan sa Israel. Nga aman, kay kung aton nga lang taon sa versikulo 4, ang Ginoo maghatag, magatuman sang sang handom kag subong man sang pangabay naton. Now, kung usasaon naton dasang maayo, ang pinakamatahom diri nga pulong nga makita naton, amo ang pulong nga tanan. Grant thee according to thine own heart and fulfill all thy counsel. Ang pulong bala diri nga tanan, all. Ang tanan-tanan naton nga ginhandom. Ang tanan-tanan naton nga ginaplano. Ang tanan-tanan nga mga pangabay naton. Ang Ginoo magasabat, maghatag, magatuman sini. Mangkot kita
daw kaalang-alang man sina nga pululungon. Si Moises may handom man siya nga makatapak sa dutang saad, apang ang Ginoo wala nagsabat sini. Si David naghandom man nga kuntani siya ang magpatindog sang templo sang Dios, apang ang Ginoo wala nagsabat sang iya nga ginapangayo. Kag madamo pagid sang mga tumuluo, labi na gid sa daan nga katipan nga makita naton nga may mga handom sila pero wala gin sabat sang Dios. Sumpamangkot, ano ang bot silingon sini? Sa imo kag sa akon, madamo man kita sing mga handom, mga plano, pero nagahulat pa kita hasta subong sang sabat sang Dios. Now, isa diri kabutang nga dapat naton maintindihan, agud nga aton pagid maapresyar ang kamatuoran nga makita naton sa sini nga bersikulo, amo nga dapat lang tahon naton ini sa kabilugan nga ginpahayag sang pulong sang Dios sa imo kag sa akon. Kung amo lamang ini nga bersikulo ang makita naton sa pulong sang Dios nga naghambal parte sa aton handom, siguro makambal kita nga tanan-tanan gid. Pero naibaluan naton nga may ara ina nga ginatawag kita qualification. May ara ina nga talaksan nga makita naton kag amo ning atong pagkapamalandungan kag pagatun-an subong. Na una sa tanan dapat naton may baluan nga mo sini. Ang aton nga Dios maayo. God is good. Kag tungod maayo ang Dios, ang iya nga mga pamaagi, ang iya nga mga plano maayo para sa imo kag para sa akon. Kay amo ina iya ang kinaiya sang Dios, maayo ang Dios. So wala sa plano sang Ginoo sa kalainan naton. Tanan-tanan niya plano sang Dios sa kaayuhan naton. That's the first truth nga makita naton sa pulong sang Dios. Ang Dios maayo. Ikadua, God is reliable. Ang aton nga Dios masaligan. But silingon sini, iya tumanon. Ang iya nga ginsaad kag ginpahayag sa iya balaan niya pulong. Iya inihimpiton ang anuman nga plano nga ginpatuhoy niya sa imo kag sa akon. Amo nang ginhambala dira sa aton sa Salmo 138 versikulo 8, the Lord will perfect that which concerneth me. Himpiton sa Ginoo ang tanan-tanan nga plano niya para sa akon kag para man sa imo. No, ikatatlo diri, not only that God is good, not only that God is reliable, but also God is sovereign. Meaning to say, He is in control. Ang aton Diyos makagahom, kag nagakontrolar siya sang tanan-tanan. Now, kag tungod sini, lang taon naton ang ginambal sa versikulo 4 diri sa aton. Nagapakita ini, nga ang Ginoo maghatag siya sa imo sang handom sang tagipusoon mo, kag magtuman sang tanan mong pangabay. Ano ang ginatudlo sa sini nga dinalan sang kasulatan sa aton? Una gid lang taon naton ang Salmo 37 versikulo 4. Anong ginhambal dra sang manugsalmo sa aton? Si David mismo napahayag sini, kalipay ka man sa Ginoo, kagatagan kaniya sa mga handom sang imo tagipusoon. Now, kung lang taon naton, this is a conditional statement, which means when we align our will to God's will, then our desires will be granted. Why? Because all our desires are also God's desires for us. Kung sa aton pa, kung ang aton nga kalipay sa Ginoo, yan ang tanan-tanan nga mga ginhandom naton, manghandom nga makapahimaya sa Ginoo. Kag tungod sini, kung lang taon naton sa pulo sa Ginoo, ang Ginoo magasabat sang aton nga manghandom, kay ang aton nga handom kag ang iyang handom nag-angot, nag-isa na tungod nagkalipay kita sa aton nga Ginoo. Ining prinsipyo bala nga ginatawag naton diri, the principle of alignment. Dapat mag-align ang aton tinutuyo kag ang tinutuyo sa Dios. Agud nga iya nga isabton ang aton nga mga handom kag mga tinutuyo, mga plano naton sa aton nga pagpangabuhi. Madamo sa mga Kristohanon nga wala sing kalinong
Kay nga man, tungod wala nila maisa ang ila mga handom sa handom sang Dios. Wala nila maisa ang ila plano sa plano sang Dios. Wala nila mapasakop ang ila kabuhi sa gahom kag subong man sa pagtatap sang Dios. Amo ni nga kun lang taon naton sa pulong sa Ginoo, masapuan naton nya kinanglanon gid nga maisa naton ang aton nga pangunauna sa pangunauna sang Dios. Agod niya paagi sini sabton niya ang aton mga handom sa aton nga tagipusoon. That's why kung aton nilang taon katahom sa ginhambal diri sa aton sa Salmo 139 versikulo 17. Ang ini nga salmo kung inyo balang basahon ang bilog gid sini katahom sang ginapahayag sa sini nga salmo natuhoy ini sa ihibalo sang Ginoo sa imo kag sa akon. Sa versikulo 17 diri naton makita ang ginpahayag sa sini nga manugsalmo, daw ano kabilidon man sa akon ang imo mga panghuna-una o Dios, daw ano kadako ang kadamuon nila. How precious also are thy thoughts unto me, O God. How great is the sum of them. Amo iniya ang pangunauna sa Dios. Ang plano sa Ginoo sa imo kag sa akon para gid sa aton kaayuhan. Kag ginhambal sang pulong sa Ginoo sa aton nga dapat ining aton pangunauna, ining aton mga plano, ang aton mga handom, ang aton nga ginabuko dapat mag-isa ini sa plano sa handuman sa Ginoo. Agod niya paagi sini ipahayag niya kag sabton niya ang aton nga mga ginapangayo kag ginhandom naton sa aton niya pagpangabuhi. Mga abyan kag utod sa Ginoo, ang kamatuoran diri nga makita naton sa pulong sa Dios nga ang aton gali Ginoo isa ka Ginoo nga may matahom gid nga handom para sa imo kag para sa akon. Kag sabton niya ang aton nga ginapangayo kag ginahandom ina tungod para ina sa aton nga kayuhan. Ayhan may mga handom kita, may mga ginabuko kita nga para sa aton maayo. Apang wala ginasabat sa Dios kay nga man nakita niya nga hindi ini makatag kaayuhan sa imo kag sa akon. Gani ang pulong sa Ginoo nagambal sa aton nga magsalig kita sa Dios. Hindi kita magsalig sa aton kaugalingon. Kay ang aton nga ihibalo tam-an gid kalipot. Ang aton Ginoo naibaluan naton nga nakita niya ang tanan-tanan. Gani kabay pa nya ang ini nga pulong aton gipamandugan makatag ini sing dugang pagpahangkat sa imo kag sa akon labi na gid sa aton nga pagpangalagad sa iya. Sa madason naman ni broadcast inyong abyan alagad sa kanginan Pastor Neil Vilches. The Lord bless you.